mga kautoran sa siningation, mag-aupdanay naman kita sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo nga makita sa John chapter 10 verses 31 to 39. Kagakon pagabasahon diri sa iligaynon nga Bible nga nagasiling, sa liwat ang mga Hudiyo nagpulot sang mga bato agud batuhon siya. Si Jesus nagsiling sa ila, madamo nga mga maayo nga butang ang nahimo ko sa atubangan ninyo nga ginhatag sa akon sang Amay nga akon himuon. Diin bala sining nahimo ko ang nangin kabangdanan sang inyo pagbato sa akon? Ang mga Hudiyo nagsabat, hindi kami magbato sa imo tungod sang imo maayo nga mga binuhatan, kundi tungod sang imo pagpasipala sa Dios, kay ikaw nga tao lamang nagpaka-Dios. Nanungod sa akon, ginpili ako sang Amay kag ginpadala sa kalibutan, nga aman nga makasiling kamo nga ginpasipalahan ko ang Dios. Tungod kay nagsiling ako nga ako ang anak sang Dios. Kung ako wala naghimo sa mga buhat sang akon Amay, hindi ninyo ako pagpatiha. Pero kung ginabuhat ko ini, bisan hindi kamo magtuo sa akon, dapat patihan ninyo ang bisan ang ako na lang mga binuhatan. Agod nga may balawan gid ninyo nga ang Amay yari sa akon, kag ako yara sa Amay. Sulito nakon ang 38 verse 38, agod nga madumduman gid naton ang mga dinalan. Siling ni Jesus Christ, bisan hindi kamo magpati o kung magtuo sa akon, dapat patihan ninyo bisan ang ako na lang mga binuhatan. Agod nga may bolaan gid ninyo nga ang Amay yari sa akon, kag ako yara sa Amay. Sadtong tion nga si John the Baptist dito man sa prisuhan, o kung si John the Baptist na priso, may ginsugo si John the Baptist nga iyang sumulunod nga magkadto kay Kristo, agod nga magpamangkot kay Jesus Christ, kung siya gid bala amo ang manluluwas, o kung magapaabot pa sila sang iban nga manluluwas luwas kay Kristo. So ang mga ginsugo ni John, nagkadto siya kag pamangkot sila kay Kristo, siling sa mga tao, magapaabot pabala kami sang iban nga manluluwas luwas sa imo, o kon ikaw gid amo ang matutuod nga manluluwas. Ang sabat ni Jesus Christ sa mga tao, sinya balik kamo kay John, sugiri ninyo siya nga ang mga bulag nag-ayo kag makakita na, kag ang mga bungol nag-ayo kag nakabati na sila, ang mga apa nag-ayo kag nakahambal na sila, ang mga piang nag-ayo kag sila nakalakat, ang mga aroon nag-ayo kag nagtinlo na sila. Kung sa ato pa, ang gusto pa hangop ni Jesus Christ amo ini, nga ang iyang mga binuhatan, ang mga milagro nga iyang ginhimo, nagapamatuod nga siya amo ang ginpadala sang Dios sa kalibutan, agod nga magkalaluwas gikan sa silot sang aton sala. So, sa labing matag, amo ini ginambal ni Kristo sa mga Hudiyo nga hindi magpati sa iya. Silin ni Jesus Christ, kung hindi kamo magpati sang akon ginhambal sa inyo,
patihin na lang ninyo ang dalag ko nga buhat nga akon ginhimo. Kay man ang mga milagro nga ginbuhat ni Kristo sandiri pa siya sa duta, amo ina ang nagapamatuod nga siya gid ang matudtuod nga ginpadala sa Amay sa kalibutan agod makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. So sa siningation, aton tanaon ang mga dalagko nga mga milagro nga ginbuhat ni Jesus Christ agod nga kita makonbensir kag magtuo nga wala na gid sang iban nga manuluwas nga ginpadala nga may luwas siyang bugtong nga anak nga amo si Jesus Christ. Aton tanawon sang una ang nagkalain-lain nga mga milagro nga ginhimo ni Jesus Christ kag aton tanawon ang nagkalain-lain nga mga metodo sa pagbulig o kon sa pag-ayo ni Jesus Christ sa mga nagabalatian sadtong tion nga diri pa siya sa kalibutan. Unahon naton ang iyang metodo nga gingamit o kon paagi nga gingamit niya sa pag-ayo sa duha ka tawo nga makita sa Mateo chapter 9 verses 27 to 31. Ining duha ka tawo puro na sila bulag. Nagpalapit sila kay Jesus Christ agod nga magpangayo sang bulig kay Jesus Christ. So pagkadto nila dito ginpamangkot sila ni Jesus Christ. Siling si Jesus Christ sa ila, nagapati bala kamo nga ako sarang makabulig kag makaayo sa inyo. Siling sa duha ka bulag, Ginoo, nagapati kami nga ikaw makasarang sa pagluwas sa amon. So ari ang paagi. Ang ginhimo ni Kristo, gintandog niya ang mga mata sa sining duha ka bulag. Tapos niya gintandog ang mata sang bulag sa gilayon, nag-ayo sila. So anong paagi ni Kristo sa pag-aayo sa ila? Gintandog lang niya ang mata, ayo dayon. So ang isa ka paagi gali, sang pag-ayo kapag bulig ni Kristo, sang mga nagabalatian diri sa duta, sadtong tion nga ari pa siya amo nga ginahikap niya ang balatian sang tao kag sila nag-alayo. Pero sa piyak nga bahin, na winjo baliskad naman ini, ang isa ka babae, iya amo ang naghikap kay Kristo. Kag ang record makita sa Lucas Kapitulo 8, 43 pakadto sa 48. Sang nagapanlakatan si Kristo, kadamo sa mga tao nga nagaupod sa iya, kag ang isa ka babae nga nagabalatian, ang iyang balatian amo nga may mga dugo nga nagwa siyang lawas, kag nagaantos na siya sang bali 12 ka tuig. Nagkadto siya sa mga doctors manugbulong, iban mga nabalaan niya nga albularyo nga makasarang mag-ayo sa iya. Naubos na lang ang iyang kwarta, wala gid siya mag-ayo. Pero sang nagpalapit siya kay Jesus Christ, nabudlayan siya ini nga babae, kay man nagabalatian pa siya, damo mga tao nagaupod kay Kristo, naguna-una ini nga babae, kagamuning siling niya siyang kaugalingon, kung makahikap lang ako sa bayo ni Kristo, maayo gid ako. So ang ginhimo niya, nagpanugilot gid siya, nagsunod siya dito sa likod nayon, nagasuhot siya sa mga katawhan agon makapalapit kay Kristo. Kaya ginhimo, ginhikap niya ang sidsid sang bayo ni Kristo. Ang bulag iya, si Kristo among naghikap sa ila mata. Ang iniya nga babae, siya amo ang naghikap sang bayo ni Kristo. Paghikap niya, sa gilayon nag-ayo siya.
kag napatyagan ni Jesus Christ nga may gahom nga dagwa siyang lawas kag nagpamangkot siya, sino ang naghikap sa akon? So wala sing nagpangako kag nagsiling ako kay medyo ti damo tao hindi mabalaan kung sinong nakasagaid kay Kristo. Pero ni nga babae sang nabatian niya nga nagapamangkot si Jesus Christ kung sino naghikap sa iya, nagsiling siya nagluhod siya sa tubangan ni Jesus Christ kag nagsiling ako amo ang naghikap sa imo. Si Jesus Christ sa gilayon nagsiling sa babae, tindog ang paghidait mag-upod sa imo. So may duha ka dagway nga ato nakita diri, ang metodo, ang paagi sa pagbulig ni Kristo sa balatian. Ang isa ka paagi, ginhikap niya ang mata, nag-ayo, pero ang isa ka babae siyang naghikap kay Kristo, nag-ayo man siya. So lain-lain ang paagi nga ginhimo ni Kristo sa pagbulig sang mga nagabalatian. Amo ini ang ginsiling ni Jesus Christ, sinya kung hindi kamo magpati sa akong ginhambal nga ako ang Mesiyas, ang manuluwas kay padala sang Dios, patihin na lang ninyo ang akon mga binuhatan. Kaya ang akon binuhatan siling ni Jesus Christ, amo ina ang nagapamatuod nga siya gid amo ang manuluwas. Sunod pa nga ginhimo ni Kristo agod nga aton gid makita sing maayo, may ara nga mga nagkalain-lain nga paagi sa iyang pagbulig kag pag-ayo sa mga nagabalatian. Hindi lamang isa paagi, damo. Okay. Ang sunod diri nga tan-aw naton, amo ini ang makita sa Lucas kapitulo 10 versikulo 46 pakadto sa 52. Ini nagahambal nanungod naman sang Isaya kabulag. Okay? Si Kristo santo nga tiyo nagapanlakatan sa dalan sang Jericho pakadto sa Jerusalem, kag may isa ka bulag dito nga nakapaklimos, nabatian sa sininga bulag nga kadamo sang tao nga nagalakat sa kalsada, kag namangkot siya kung sino ang siling sang mga tao, si Jesus Christ nga taga Nazaret. Pagkabati sa sininga bulag, nagsinggit siya todo-todo. Siling niya, Ginoo, anak ni David, ayuha o kon buligi ako. Ginsabdong siya sa mga tao nga nagsiling, hipos, hindi ka magsagi-singgit. Imbis nga ginpahipos, ini nga bulag, nagtudo pagid siya singgit. Siling niya, anak ni David, buligi ako. Si Kristo naguntat lakat. Kag ginpamangkot niya ining bulag. Siling niya sa bulag, anong gusto ko nga himoon para sa imo? Ang sabat sa bulag amo ini, nga tani makakita ako liwat kung sa aton pa ini nga tao hindi nabulag nga bulag na nga daan. Kaya pulong niya, agud nga makakita tani ako liwat. Okay? So ang siling ni Kristo sa iya, anak, ang imo pagtuo, amo ang mag-aayo sa imo. Paghambal ni Kristo sina, sa gilayon ang mata sang amo nga bulag, nga nagapakilimos dito sa dalan, nag-ayo. Pag-ayo niya, naglakat siya upod kay Kristo pagkadto dito sa Jerusalem. So ano dire ang ato nakita? Paghambal ni Kristo, ayo siya dayon. So ginatawagin na nga instant healing. Nag-ayo siya gilayon. Gulpiada nga pag-ayo. Pero sa isa naman, kabahin, may-ari naman iya nga wala iya nag-ayo dayon. Ang pag-ayo niya, amat-amat nga klase sang pag-ayo. Ginatawag niya gradual healing, amat-amat nga pag-ayo. Kag ang record
Makita naman naton sa Marcos 8:22 pakadto sa 26. Ini isa ka tawo nga bulag. Pareha sila bulag noong una, bulag man to pero instant ang iya nga pag-ayo sa una. Ini isa iya amat-amat, gradual ang iyang pag-ayo. Ini nga tao nagpangayo man bulig kay Kristo, agod buligan siya nga mag-ayo siya. So, ang ginhimo ni Jesus Christ, amo nga nagdupla si Jesus Christ, kag ginhamblit ang dupla sa iya nga mata. Okay? Kung una nga bulag, ginhambalan lang, ayo dayon. Pero niya nagamit si Kristo sa iya nga laway o kundupla. Pag-hamblit ni Kristo sa iyang mata, ginpamangkot siya ni Jesus Christ. Siya, anong nakita mo? Ang sabat sang tao, nakita nakon ang mga poste nga kahoy nga nagalakat-lakat. Daw tao nga nagalakat-lakat, pero mga poste sila. Kung sa aton pa burol ang iyang pananaw, harapon pa siya gihapon, wala siya makakita gihapon. So ginsulit ni Kristo, ginhaplas naman liwat ang iyang mata, kadua na 2 times. Kag paghikap liwat ni Kristo sa kadua nga panahon, ginpamangkot naman siya ni Kristo liwat. Te, sininya kita ka na, ang sabat sang bulag amo ini, atag na, klaro na kayo ang akon pananaw. May mga tao nga nakita nakon nga nagalakat, labing maatag na gid ang akon pananaw. Ang masiling naton sini, ang iya pag-ayo amat-amat hindi gulpiada. Kay man kadua gani siya, ginhamlitan ni Kristo siyang kamot sa iyang mata. So amoy ning aton makita, may ara nga gulpiada pag-ayo, may ara man nga amat-amat. Kag aton man ini makita sa aton nga panahon subong. May mga pasyente nga nagwa na, kay siling ayo na, pero pagpuli sa balay, gina-advisean pa sa doktor nga tapuson mo ini nga mga bulong. Agod nga mag-ayo pagid ikaw. May ara man niyang mga tao nga pagwa, ginarehab pa. Agod nga mag-ayo sila amat-amat. So sa panahon ni Kristo, may ara nga gulpiada nga nag-ayo, may ara man nga amat-amat nga nag-ayo, tubtob nga nagbakod na gid ang ilang mga kalawasan. Okay, ikatatlo nga makita naton diri, amo nga may ara gid nga pag-ayo ni Jesus Christ nga ginasiling naton total healing. Bug-os gid nga pag-ayo. Kag may makita kita sa John chapter 5 verses 1 pakadto sa 9, kag ini natabo dito sa Jerusalem. Mayadto dito nga panawag sa Bible punong. Pero siguro agud maintindihan naton katulad ini isang linaw o kung swimming pool nga dito makita sa Jerusalem. Sa panahon ni Kristo, ina nga punong o kon linaw ang tanan nga yadto dito nagapalibot sa higad sang amo nga linaw, mga masakiton nga mga tao. Puro tanan may balatian. Kag ang anghel sang Dios nagakadto sina nga linaw, ginakutaw niya ang tubig. Kag ang una nga masakiton nga mahuluman dito sa tubig, mag-aayo siya sa gilayon. Pero kung ikadwa na, wala na. Paabot naman liwat sang sunod nga anghel nga magakutaw, kag ang una naman nga makakadto dito sa tubi, amo ina ang mag-aayo. Pero may tion nga si Kristo nagkadto sina nga punong. Kag iya gintan-aw ang mga tao dito nga puwerti kadamo nga nagapaabot sang anghel, agod nga kuntandugon sang anghel ang tubi, ang unang makakadto mag-ayo. May isa dito ka tao nga 38 na katuig ang iyang pagtinir dito. Nagapaabot nga makauna siya kadto sa tubi. Pero ang Bible nagsiling nga nabudlayan ini nga mga tao kay manti na paralyze siya, lupog siya.
Pag-abot sang anghel nga magtandog sang tubi, nagahana pa lang siya magkadto, maunahan na siya sing iban. Kay ang iban to iya may dala nga nagabulig sa ila. Ila sigurong parente. Siya iya nagisahanon lang to. 38 ka mga tinuig nga magtinir niya dito. Wala pa siya nagayo. Pero si Kristo nagpalapit sa iya, kagin pamangkot siya. Nya gusto ka bala mag-ayo? Siling ni Jesus Christ siya. Ang sabat niya, Ginoo, gusto man tani ako, pero hindi ko makauna dito tandog sa tubi kung mag-abot ang anghel, kay man wala sing tao nga nagabulig sa akon pagkadto dito. Ang sabat ni Kristo sa iya, okay, tindog ka, pasana ang imong banig kag magpuli. Immediately, right away, sa gilayon, nagbakod gid ang bugot siyang kalawasan, ginpasan niya yang banig, kag nagpauli sa ila. Amo ini ang ginatawag naton nga pag-ayo nga total gid, total healing, kumplito. Ang iyang kusog nagpanumbalik tanan, ara, nagbalik siya. Ginpasan niya pagani ang iyang banig, ulonan kagabol, kag nagpuli. So kung alang-alang na iyang kusog, hindi niya to tanan mapasan iyang gamit. Okay? So amo nang pag-ayo ni Kristo. May ara nga amat-amat nga pag-ayo, may ara man nga sa gilayon nagayo siya, pero may ara gid iyang kumplito, bugos nga pag-ayo, ang tanan nga kusog, hindi na kinanglan i-rehab, kay man ara na, nagpanag-uli na siyang lawas. So amoy nang nasiling sa Bible, nga dalag ko nga buhat nga ginhimo ni Kristo, kagang siling niya, kung hindi ka mo magpati, sa ngakon ginhambal nga ako, ang bugto nga anak sa Diyos, kag manuluwas, patihi na lang ninyo ang akon mga ginahimo. Kag akon ginahimo, siling ni Jesus Christ, nagapamatuod nga ako, amo ang Mesiyas, ang bugto nga manuluwas, nga ginpadala sa amay, diri sa kalibutan. Okay. Sa katapusan, tanaw naton ang pag-ayo ni Kristo sa mga mga aroon. Ang aro ang balatian sa panit, no? Ang iba na mga tudlo, nagakagabok kag nagakahulog kon aroon ka. May napulo ka mga aroon nga ginayo ni Kristo. Sadtong mga panahon, kung may aro kang balatian, ginapapalayo ikaw sa imong pamilya kag sa iban pa nga mga tao. Sang una panagali ang ginatawag naton nga social distancing. Nga hindi ka magpalapit sa iban, kag quarantine. May social distancing man sa mga aroon. Panahon ni Jesus Christ. Problema nila. Nagpangayo sila bulig kay Kristo, kag ginayo sila ni Jesus Christ. Pero ang sugo ni Jesus Christ sa ila mo ini, lakat kamo kadto kamo sa pare, ipatanaw ninyo ang inyong mga panit. Kay kung magsiling ang pare nga, ayo na kamo, pwede na kamo makapauli sa inyong balay. So naglakat ining napulo ka mga roon. Pero samtang nagalakat sila, nakita nila nga nag-ayo na sila, ang ilang mga panit nagtinlo na, ang ilang mga tudlo nag-alayo tanan. Sa pulo sila, ang isa nagbalik kay Jesus Christ. Ang siyam iya diretso lakat. Ang isa nagbalik kay Jesus Christ, naghapa siya sa tubangan ni Kristo, kag nagsiling ay ning isa karoon nga nag-ayo. Siling niya, salamat Ginoo, nagpasalamat siya sa Dios. Kay nag-ayo siya. Pero kabalaw ka ko ng anong siling ni Jesus Christ sa iya? Siling ni Jesus Christ sa iya, hindi bala pulo kamo ang ginaayo? Siling ni Jesus Christ,
diin ang siyam ginapangita ni Jesus Christ, ang siyam kay isa lang ang nagbalik kag nagpasalamat sa Ginoo. Okay, amuhon naton sini kagatagan manaton sang leksyon ini sa aton kabuhi. Hindi bala kadamo sa mga katawhan nga ginayo ni Jesus Christ kung sa bagay ang matuntuon nga pagkambal amo ini, ang aton mga doctors galamiton lamang ina sila sang Dios sa pagbulig agud mag-ayo ang aton balatian. Pero ang tanan nga pag-ayo halin sa Dios. Ang mga doktor ginagamit lamang sang Dios sa pagbulig sa aton. Pero ang pag-ayo sang balatian, ang tanan nga pag-ayo sang balatian halin sa Dios. Ang doktor hindi makasarang mag-ayo sang imo kag akon balatian kung wala siya ginhatagan sang Dios sang kaalam sa pagbulong sang mga pasyente. Luwas pa sina amo naton sini. Ang siling sang Bible, ang bayad sang sala kamatayon, labaw pa sa aro nga balatian. Ang bayad sang aton sala amo ang ginasiling nga kamatayon. So ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, ginpatawad na sang ila sala kag hindi na sila paghukman sa silot o kon kamatayon. So ginayo ang sala, ginpatawad ni Kristo. Ang tanan nga naghinulsol sang ila sala, nagtuo kag nagbaton kay Kristo, sulod sa ilang kabuhi, ang ilang sala ginpatawad na kag ginatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan. So pila ka mga katawhan sa kalibutan ang ginpatawad sang Dios, ang pamangkot sang Ginoo, hindi bala kadamo sa mga tao nga ginbuligan kag ginluwas sang Dios, nga pila lang kabilog, nga adjutay lang ang nagbalik kag nagpasalamat sa Dios. Diin ang iban siling ni Kristo, hindi bala pulo kamo karoon ang ginayo, nga isa lang ang nagbalik, diin ang siyam. Amo man sinakaron ang pamangkot sa aton. Hindi bala kadamo sang ginluwas sang Dios, diin sila nga adjutay lang ang nagasimba, ang nagaalagad, ang nagasunod sang Dios. Diin ang iban ginapangita sang Dios ang tanan nga mga katawhan nga nagkaluluwas agud nga magsimba kag mag-alagad sa iya. Di nang iban kung ikaw kapamati subong kag wala nimo matugyan sang hugot ang imong kabuhi, nagbaton ka na kay Kristo, pero nagapang patumbaya ikaw sa pag-alagad sa Ginoo, ikaw ginapangita sang Dios. Din ang iban, din ang siyam nga kadyutay lang sang nagaalagad sa Ginoo. Kabay sa siningation, aton nga ariglahon ang aton kaugalingon, inulsulan naton ang aton mga sala, itugyan naton ang bugos naton nga kabuhi dira kay Kristo, kay man ang yan dalagko nga mga binuhatan nagapamatuod nga siya gid amo ang aton manuluwas. Wala na sing iban nga ginpadala ang amay sa idalom sang langit kag sa siningadota, diin kita makaangkon sang aton kaluwasan, luwas kay Ginoong Jesucristo. Kabangdanan nga si Jesus Christ nagahambal, siya lamang amo ang dalan pakadto sa langit. Siya lamang ang bugto nga anak sang Dios nga sarang makaluwas sa aton. Tungod sina nga mga kamatuoran, dapat naton isurrender sang bugos sing lubos ang aton mga kabuhi sa iya kag mag-alagad sa iya sing maminaton-on tob-tob sa iyang pagbalik liwat sa sininga kalibutan. Madamong salamat, kabay nga ang Dios magpakamayo gid sa aton tanan.